Sige, Doc Pearl, good afternoon sa liwat, no? Anyway, ang question ko di Doc, ano di Doc ang natabo regarding sining bata bilang ginbunag kagabi, allegedly mga 7 PM, and then nagsipak ang ulo kag salawas ni Doc? Okay. So, salamat gid una sa tanan kay for the first time daw may una nagtabag sa akon. Kay ang makahatag mong gid sang pinaka information nga accurate is ako mismo, kay ako ang nagpabata. So far sa akong pagpamati sa mga balita daw tungod nga na daw masigisino sino lang, so makakita ta nga daw damo gitsang sala nga pagbalita. So gusto ko lang ipahibalo sa tanan na at least makapamati na ko, makahambal ko sa akong na side bilang nga amo ang nagpagwas ang atong baby. Of course, the situation is so unfortunate and I grieve also for sa sitwasyon para sa pamilya kay hindi man ta gusto amo na siyang matabo. Pero amo ning sitwasyon. Of course, samtang kami ara sa among emergency room, kag nagakonsulta sa iba, nagabot na sila, kag medyo nag-agunto sa sakit gid ang nanay. Kay nadabusong ko, no? So, giuna ay isang asang amon midwife, kag nakibot ang midwife kay nag fully dilated na butsilingon, nagbuka na ang puerta sa iya nga cervix. Tapos sang fully dilated kag severe ang sakit sa tiyan, daw nagadali gid siya nga magbuwa, tagalalain siya. So, siguro gamitan siya sang Doppler para na mabal-an namon ang fetal heartbeat. Nag-report ang midwife nga kabaskog sang fetal heartbeat. Of course, daw ang kabaskog sang fetal heartbeat, mambatian bala namon. So, siling ko daw, pero pag-IE niya, daw ano man yung itsura na daw hindi niya ma-imagine kung ano ang iya na hikapan. So, di man siya makasiling ang ulo, daw something nga daw unusual na situation. So, nagpalapit po sa nagabusong, kag tani gusto ko mag-IE pero siling ko dito lang ta sa delivery room. Kay mas magka-plaster sila maayo kag kun anong matabo at least naka-plaster kami sang insakto. Okay. So pero damo ako gin pamangkot sang ara padira. In fact nag-comment ako dira sa emergency room nga na daw kagamay man siyang tiyan niya daw wala man siya kabusong. Si ang nanay isang nagabusong na nagambal na amugi ko na magbata ya nang asa sa iya ko nung apartment sa magbata siya daw gamay ko no ang tiyan niya. Okay. So sila ko kagamay man sang tiyan sini. So of course nagdiritso kami dito gin pa confirm ko anay sa liwat ang sa DR ang titik sa kurason which is gindamita namon sa Doppler kay to say nga ara pa siya sa below 7 months nga prematurity ginanglan namon may balaan man kung ano ang heartbeat. Okay. So, taman ka baskog sa heartbeat, siling ko nga, amo man ang heartbeat na batian nito sa emergency room, siling ko dali lang nakahinay, ang heartbeat niya is only mga around 114, wala kalabot 120. Siling ko delikado ni siyang sitwasyon. Siling ko. So, siling ko, pero ano man ang heartbeat nga ka baskog? Kay bisan sa isa ka normal na bata, dapat ang heartbeat daw ginapangita mo pagani. Sabkag, oo. Sili ko kayo kabaskog sa heartbeat. Sili ko, kuhaan ang stethoscope ko, pamatii, ginhambalan kong nurse, pamatian ang heartbeat sa sa nanay, at the same time, uyatan ko ang pulse, ang iya pulso, at the same time, butangan sang Doppler, para nga mabalaan namon, kung bala, hindi pareho ang ilang heartbeats. Kaya para nga makakonfirm ka, nga kung bala, iya to sang bata ang nabatian nilang heartbeat. So, since ang nanay nagsunod na nga may ara siya sang fever, kag nag-chills na siya, no? Tapos nagsugod siya labor, 5 o'clock kuno sa hapon. Sini ka mo ni kagamay. Tapos sintay nag-labor siya, tapos nag-fully gulpi, 7 o'clock ara na sa hapon. Sini ko, it's actually a very unusual situation. So, therefore, pagpamati sa pulso, tanan na pulses either dito sa iya nga sa stethoscope, kag dito sa among pulse, kag dito sa Doppler,
ang nabati anamon pareho ang faults. Nakakonclude kami, nakakonclude ko na ang beat gali iasang nanay. Okay. Kagkadasin sa heartbeat, kay tungod ang nanay naga-infection kag naga-chills, kag ara daw medyo naga-amotong sitwasyon niya. Mm. So therefore, naminsar ko na kung hindi gali na siya niya mapagawa, kay daw ga sige na gisa siling na sakit na gid kayo. So ginaihi ko, siling ko ano yung nahikapan ko. So therefore daw ang iyang ang hitsura sa ang ako nahikapan is daw hindi man ulo, di hindi mo ko kasiling nga dako nga bata nga may buli. Mm. Daw hindi naman masiling. Pero ginambalan ko siya, bun ako no day, kinag-open ang service daw alang-alang na nga imo dahil i-refer. Okay. So nagbuna siya, pagbunaan niya, nagguwa-gulpi. So nagguwa-gulpi, pagguwa-gulpi, ang nakita namon hasta sila kung anong niya nagguwa, daw hindi manulo. Daw wala pa ganun na hulma kayo ang iabuli-gali. So ang nagguwa una is actually ang buli. So ang buli nagguwa, nagsunod ang iatiil, kag nagdungan ang iyang placenta, ang iyang inunlan. Nga which is ang inunlan niya daw a little bit daw dulot. Dunot. Tapos ang bata, nagwa ang yalawas, nga lukmay. At okay. The same time, ang color niya bluish na. Daw masiling ka, hindi ba na priska. So, amo ng sitwasyon. Bisan lang taon niyo, itong pagkalubong, siguro kung na, naging lang taon niyo pagkalubong, ang kagabi ng sitwasyon, ang itsura sa lawas ang bata is daw halos lagom na. So, in other words, napagawa namon, ang problema is hindi namon mapagawa ang ulo. So, karon natingala kami nga sa uyat ko, kag try na akong hikapon ang ulo para mapangitaan ko sa akong tudlo ang baba para mabutong ko dalang ulo, hindi ko makapangita. Kag tingala ko nga, daw na huslo bala ang lawas. Okay. So, therefore, wala na namon ginbutong. Wala namon ginbutong. Kay gamay na kag sensitibo. So, natingala ko sa sige ko, ginliso-liso o gamay, na naguslo ang iyang nga lawas. Daw naglaba ba yung liog? At the same time, gulpi naguslo siya. So, gamay lang, makita na mga, ano naman, daw na gulpi nagutod. So, there was not much force na akong ginhimo. Pero ato siya natabo nga nakakasgit iya lawas. Okay. Kung imo lang tawon, na ang distansya halin sa iya matres dito sa sulod, kag ang distansya halin sa ulo, in other words, ang liog na part, which is nagwa ng abaga niya, ara na sa guwa, kag ang distansya dito sa ulo, medyo laba na siya ng lugar, alaba ng parte, na dapat ang ulo, magupod na siya dapat. So siguro, nagwa iya lawas, nabinat ang iya liog, tungod sa itong pagwa sa itong lawas, pagkabinat ang liog, na naghumok lang kagulpi otod. So of course kami nagsala. Mm. Kaya nga anak ito siya kay wala namon ni-expect na amo to, pero sure ko nga wala ko, ginhambalan ko sila nga fetal heartbeat ni aw maternal heartbeat ni but sila nga iyas ang nanay nga pitik sa person. Mm. Wala kami sa nabatian. Kung anong nagpitik dito sa emergency room, iyagali ito sa nanay. Which is gin-confirm ko, sunod sa among emergency room, atong midwife, atong nurse. Kasi hindi ko gin-amuna. Wala man sa pamilya nga, gin-pasunod namon dito sa DR. That's why hindi sila makasili nga gin-butong ko. Okay. Okay, no, unang sa tanan, hindi na nila makonfirm. Kay in the first place, wala man sa ila nakakita. So, Doc A, before you proceed sa ibang pagid nga mga scenario, what do you mean when you say, Doc, wala ka mo may nabatian nga fetal heartbeat o kung heartbeat sa bata, maternal heartbeat? Why? Buot silingon sini. Namangkot ko sa nanay, ang naghambal ko, siguro ang iya na nga feel isang fetal heartbeat. Baskog ang iyang heartbeat, ba't iyo namon sa bilog na piyan? Sa isa ka normal na bata, pangitaon mo pa nanay kung di na-locate ang fetal heartbeat. Pero sang wala pa to nagwa. Pero actually, ang nabatian namon was only a maternal heartbeat. So, buot silingon, Doc, samtang ara palang daan sa sulod, wala na ya, nag-heartbeat ang bata? Wala na. Ang conclusion naton is, amo na,
na-detach siguro ang iya, samtang gubusong siya, na-detach ang iyang inunlan. Kagay dumno sa no, pero makita ko is ang inunlan niya medyo nadunot gamay. Tapos ang iyang lawas, medyo blue na, sang nagwa ang bata. Kag ang distansya between, ang kundi na daw nahitad gamay, kay wala nagupod ang ulo. So nahitad gamay ang liog, naglaba, kag amutong nakakas. So of course, amutong yung nakakibot sa amon, pero wala sang heartbeat. I don't know, it's a subjective nga paghambal kon bala. Kasi pa, I could not say for that. Ang akon masiling, so far sa akon examination, medyo gamay iyapian, gamay, hindi ka makasiling nga, bisan preterm delivery tani, daw makasiling ka nga, amulang nga tani, pero premature and even siling ko pila pa niya sa sobra pa 2 months kag mag-expected niya nga, expected niya nga delivery. Okay. So, what's siling on, Doc, sa malipot, Doc, nga pulong, samtang ara pa lang sa sulod sang iyang taguangkan, patay na yung bata. Sa akon niya nga pag-assess, kag pagpagawa sa bata, naka-conclude kami, lukmay na, patay na, a little bit nga bluish na siya. Medyo, kung magdugang pa ni pila kaadlaw, basi magsugod na siya dunot. Kay amo ng sitwasyon. No? So, ang natabo is, hindi pa siya dapat mag-labor tungod sa atong edad. Very premature. Kay ang natabo lang is tungod may ararsang natabo, siguro nga nag-detach ng iyang inumlan, kag nag-cause mismo sang kamatayon sang bata, what happened is ang lawas nag-start treat sa bata as a foreign body. Okay. Hindi na siya part sang nanay. Okay. So kung nag-start na siya treat as a foreign body, mag-start na siya i-expulse. Okay. Iyan na siya ipagwa. So hindi man na matabo, kag ang reason na medyo maging toxic ang bata, that's why nag-start na siya fever, kag nag-chills. Mm. So amo na siya ang kag-unusual na labor ang natabo, nag-gulpi lang, nag-open ang cervix, na hindi dapat na siya matabo kung hindi panahon niya ipagwa niya. Okay. So nga ipagwa niya is because gin-treat na sa lawas as a foreign body, kay tumod na detach na siya within sa iya mother's womb, na-detach ng iya placenta. Kag-amotong nag-create sang amoto kasi nariyo nga nag-severe contraction siya. Okay. Nga sakit gid ang iya ginabatsyag. Doc, so, that is a medical ano gid no nga medical concern. Ang ida lang di Doc gusto nga mabatian from your side nga ako no during that time sa natabo ina ang allegation nga awala may nagkadto sa pamilya sa kun ano ang kondisyon sang bata kag sang nanay on that particular time. Ano dang imo sa bat, Doc? The situation was very quick, fast. We have to solve it right away. Kaya in pain siya, kag daw iyang pagwa niya, pero daw halos hindi. Okay. Nakahambal ko, wala ko nagpagwa sa bata. Daw nag-shock man kami sa sulod sa DR. But I have to make a decision. Kaya muna ko tani is, kung hindi ni magwa, refer ko ni insigida. Mm. Kaya muna siya. Pero nagwagulpi, pagbunaan niya, kay gintulong siya, i-bunabi, pagbuna, open man tong cervix, napagwa niyang lawas. Unfortunately, hindi ang ulo ang una. Kay masapos na niya ang bilog na lawas, magwa, kuna-una ang ulo. Guwa sa bisan ano nga klase nga pabata. That's why a little bit difficult kung nag-una to ang buli sa isa ka normal na delivery. Pero sa iya, premature pati, kagkabalo ka, kung premature pang mga bata, nagko pa ng ulo nila kaysa ilalawas. Ano amo na siya dapat ang una magwa, pero hindi amo tong una nagwa. Okay. Kaya wala namon ang impili. So, buti so, mong Doc, ang inyo din nga ginhimo nga tikang is a decision during the time nga medyo risky na gid ang sitwasyon kag Doc kadelikado na you decide as a professional or as a doctor sa amusin ang ation. Pardon? Both silingon, Doc. Both silingon, sang type, ang rason kung nga wala gilayon na pabalong pamilya, bangod nga kamo sa inyong apart bilang mga doktor, bilang mga professional, nagdesisyon kamo sa anong himuon dapat sa tion nga medyo risgado kag delikado lang sitwasyon. Damo sila natabo. Ang natabo is amo ni, okay, wala sang heartbeat ang bata.
pagtagawa gid sa bata kag nautod ang ulo, no? Kay of course pagka nautod na siya ang yalawas, kay domedyo ang term na muna sa medical is macerated, masugod na siya balagunot. So pagkakakasang kwando na medyo ang ako ni Molin sigida maghambal sa pamilya, ara lang sa guwa sa DR ang nanay kag ang bana. Pag wala, hindi na, wala ako nagsilingaw, wala gid, wala ako nagpabado, insigida nagwa ako kag mag-explain sa nanay. Nanay, daw lain yung sitwasyon raton sa bong. Kag in-explain ko sa iya, I don't know, basi ang tanan nagsala naman, kung naintindihan na lang buot ko silingon, basta nang siling ko nga ang importante sa bong, luwaso naton ang, luwaso naton ang nanay. Amo na siya, para sa akon. Okay. So, you will need the body na uyatan mo para mabutong mo ang ulo pagwa. Hindi na kuya magrisgo na piniton mo pa ng ulo pagwa na wala na itong lawas niya. So it is something difficult na situation na amon mabutang. And I was placed in a very difficult situation. Kag wala man natong ginpaabot nga amon ng matabo. It's just kung ang isa ka bata, normal na delivery, hindi na pwede maamon ang ulo niya. No? Sa isa ka bata, maupod yun akong butungon mo gani upod siya lawas. Okay. And you are very cautious para kung kwaon mo na. It's because part na siya sa ilang kapuhi ang ulo, of course. Oo. Nag-gets ko na pang imong punto regarding sa silinga issue. Hopefully nga na-satisfy ang pamilya sa rason kung nga ang iban wala gila yon na pabalo. Pero according kay Dr. Pagunsan, na pabalo ya ang ginikanan sa mga pasyente nga amuning sitwasyon medyo delikado. Pero Doc, what made it long nga na-refer kag nga nagdugay pa kuno dira sa infirmary ining Iloy ang pasyente antes sa ginsaylo dito sa Kabangkalan? Actually, kung gusto namon ipadala, ipadala dahil namin sigida mo, bisan pa pagsugod niya pag-labor. So, ang problema na naton is because nga nag-iba ang sistema naton during sa pandemic. Okay. So, ang usual naton is natural sa una nga panahon, na pinagusto ng tao niya na diretso ka magsakay sa ambulance, manakat kami pagkatos pakulod, madiretso ka kami, hindi na doktor, hindi na hospital, you cannot do it now, hindi mo mahimo. So, sobrang mag-agay ka anay sa one hospital command, mag-agay ka anay sa, kay kinanglan may approval anay sa one hospital command, kinanglan isend mo ang tanang complaints right away, ako na nung may pasyente, kag-consin o nga hospital ang available, they will respond. No, sometimes we try to contact the nearest hospital kung pwede sila, kung hindi. Okay. So if they will, whoever ang mag-respond, so Kabangkalan was actually pinaka-best, nag-aunat kami kung saan o sila na available sila. Okay. So dira tagamay na delay sa atin one hospital command. Kaya kung please, hindi natin mabasol ang hospital is because puno man sila kag mga kigin ng mga hospital kung i-refer, idritso mo pagkatong pasyente, no, wala gin refer. And there was a response actually from the hospitals, from the one hospital command. De, ila lang yung paulat. That's why nga, naadasig nagwa ang ulo sa Kabangkalan. It is because nga, diri sa amon, although nag-take a little time, probably nag-try pang lawas expulse sa ulo, nag-instruct ang taga-Kabangkalan sa amon nga hatagan siya sa mga bulong antes magkadto sa so injections. Okay. Nga para dira. That's why nga mag-take effect ng injection pag abot na sa ila, dayon, hapos naman nila na pagwa. Bot siling ang doc, before magalin sa infirmary, may medication or may intervention nga ginhimo ang binabagan. Which is isa niya ka-request nga halin mismo sa receiving agency, receiving hospital. Which is ginimo naman sigida para mapalakat sila dayon. Mga how long, Doc, gin-process, anay, ang inyong referral sa one hospital command before na-aprobahan? Of course, in sigida, gin-pa-actionan naman diretso. Immediate. From the very time na nagbuha ko sa delivery room, nag-diretso kami sa inyo sa referral. Ang the time delay is ang response ng hospital kung batuno nila, kung hindi. Mga what time na, Doc, nag-respond ng hospital na batuno nila? Siguro naging available ang hospital kay ang hindi na magbaton ang imamailan kay hindi nila kung batuno kay
basi na budlayan sila. Then ginrefer ang kabangkalan naghulat anay. Mga what time daw? Yes. Mga what time inyo nga paglantaw? Ano oras sila nagambal nga pwede na kamudi sa kabangkalan? Di ko makadumdum sa time ba. Okay. Pero bisan it took maybe more than an hour. Okay. Okay. Sige. Anyway, Doc, another question na lang gali, no? Kay para although ang ibang mga medical kag technical side na confirm ng gidman. Another one, Doc, buot silingon ginaklaro naton nga na diskubrihan na ng gidnaton nga amo nang kondisyon sang bata sang ara na susulod sang delivery room, not sa emergency room area. Dito na sa delivery room. Okay, that is wala why... Wala idea kung anong status ang bata. Ang ako naging re-assess ko ni Watt dito to make sure kung ano. Ang hindi namon makita ang heartbeat ng bata. So kung anong nabatian namon dito sa guwa sa emergency room, it was the heartbeat ng nanay. So it is dahsig kay heartbeat ng nanay because febrile siya. At the same time, may chills siya. So wala takabalo. Pero sa assessment namon sa delivery room, na pagwagin sa bata, may ebidensya ta sa color pa lang sa bata, sa itsura pa lang sa iyang placenta, kagatong kahumok bala sa liog, nga dali lang gulpi na huslo, dritso. So but silingon na ato nga sitwasyon nagapakita na napatay na nga daan ang bata. Okay, so finally, ano ba? Lang nila ang mga contraction bala sa iyatian tungod gusto sa imulawas nga ipagwa na. Amo na siyang resulta. Okay. Sige, Doc, finally, anong imuluyag ipalabot sa pamilya? Sining natundan, ilabi na, Doc, ang ginikanan sining bata, Doc? Of course, ang masiling ko, I'm so sad for what happened. We are so sorry kung amo na siyang natabo. So it is out of our control. And I share the same feelings for the father, para sa nanay. Kay una mo na nga bata mo, gusto mo yung kagina-anticipate na silang una natin nga bata. And I'm sure it's so sad to have things like that happen. Ang ako nang mahambal man sa mga tao nga nagapamati, siguro kung wala ka mo kainsindi, okay lang. Pero pasalamat lang ko sa Action Radio kay before ka mo maghimo sa mga conclusions sa atong sitwasyon na hindi namin pamation, at least ginlabot ni man ko anay because ako ang una, ako mismo nag-handle sa bata. So amo lang nang akon kay kompleto bala sang basing damo na bala kay sang hindi namin pamatian. Si that's why nga don't know to the akong number. Yes, go ahead, Doc. Still on air. Sige, may nagtawag sa akon, sorry ha. Okay. So amo na nga I hope tani nga before we confirm things, okay man na akon magmaritista kag magmarisol. Importante magmarikon man tatani at umbalay confirm anay para nga hindi ta maghatag sang fake news or fake nga balita. Kay hindi ni siya basta-basta nga balita ang aton. Hindi namin ipamatian kung masiling kaya nga nautod ang lawas, nautod ang ulo. Pero hero mo pa pang pagpamati sina, hindi na lang namin ipamatian. Pero makaintindi man ko. Pero salamat man sa Action Radio na ginatagan niyo ko sang oportunidad sa pag explain kay ako mismo ang aragid sina nga sitwasyon. Yes, thank you so much, Doc, as well as imo time there is Action Radio Bacolod. Good afternoon. Salamat, ang hapon. Una sa tarong